Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginakaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sang pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Panghatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Ang misteryo sang himaya. Ang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sing imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sang mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagkayab ni Jesus sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagpasaka sa langit kay Maria Santisima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang pagkorona kay Maria Santisima nga Reyna sang Langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ikaw nga ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabakho, kag nagapanangi sa sining duta nga luhaan. Tala, ig-ampo namon, ilingid mo sa amon yana ang imo mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o matam-is Birhen Maria, iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami, agod mangin takos kami pangatagan sa mga pinanapgan ni Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Letanías kay Maria Santisima. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Flores ni Maria Santisima. Ang timaan sa Santa Cruz amoy bawi sa amon kaaway. Ginoo Dios namon, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Paghinulsol. Ginoo kong Jesu-Cristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko, nagatuo ako, nagalaom kag nagahigugma sa imo labi sa nga tanan. Nagahinulsol na ako sa bug-os nga kasingkasing ko sang mga sala ko nga tanan, dili bangod sa kahadlok sa kamatayon, dili sa impyerno, dili man sa paghingamo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Dios ko, kag daku nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos higugmaon ko sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on nga dili na magpakasala liwan, kag nagasalig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagagahom nga pagtabang sang matinlo nga tuod nga iloy mo, kag iloy ko man nga si Maria Santisima, bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agod tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang paghigugma kag pag-alagad sa imo kag sa imo santos nga iloy sing dayon tubtob sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O Iloy sang Dios nga makagagahom nga tanan, o Iloy sang magayon nga gugma, o Iloy sang santos nga pagtuo, o Iloy sang santos nga paglaom, bisan makasasala kami nga daku, nagapangatubang kami sa imo sa daku nga paghinulsol sang amon mga sala, kag nagapangamuyo kami sa imo, nga imo kami idangat sa Dios sing grasya kag mga bugay nga kinahanglanon namon sa paghimo sing maayo sining mga buluhaton sang imo flores sa sining bug-os nga bulan sa Mayo. Tinluan kag himpiton mo, O Senyora, ang amon kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot kag panumdoman, kag hatagan mo kami sing grasya, agud tumanon namon gihapon sa mainit nga pagdebosyon kag sa madagmit nga kabubot-on ang mga buluhaton sang imo flores sa sining bulan, nga sa daku nga paghigugma ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma, O Birhen Maria, nga wala gid hidunggi nga bisan sin-o nga nagdangop sa imo panabang, nangayo sang imo kaluoy, imo sia gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, O Birhen nga maluloy-on, kag sa nagatangi sang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan. O Iloy sang Dios, dili pagtamaya ang akon mga pag-ampo, hinunoo, pamatii kag batuna sila kabay pa. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. De nuevo aquí nos tienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies, venimos a ofrecerte flores del bajo suelo, con cuánto amor y anhelo, Señora, tú lo ves. Dia 19, Debosyon sa Pagduaw kay Maria. Nahibal-an na naton ang mga debosyon nga labing maayo kag labing nahamut-an ni Maria Santisima nga sarang naton mahalad sa iya. Karon, hibaluan man naton ang mga buhat nga maayo nga sarang matuman kag mahalad sang mga deboto nga nagahigugma sa iya. Kristiyano, matuoron mo ang paghigugma kag ang pagkadeboto kay Maria Santisima, ang isa ka buhat nga maayo, makugi, kag dapat tinguhaon nga tumanon sang mga deboto niya, amo ang pagduaw nila sa mga larawan niya sa mga simbahan, kag ang iya mga larawan kag mga simbahan amo ang aton dalangpan kag palasilungan, diin makakuha kita sang iya panabang, suno sa ginsiling ni San Juan Damasceno. Diri maagom naton ang kapatawaran sang aton mga sala, kabakod sa pagpamatok kag pagtabog sa mga panulay nga aton kaaway. Si San Enrique, isa ka emperador, sa iya pagsampot sa mga banwa, ginausisa gid niya kon diin ang simbahan ni Maria Santisima, kag gilayon nagaduaw sia. Ikaw man, Kristiano, duawon mo ang mga larawan ni Maria Santisima, kag sa daku nga pagtahod kag pagsalig, ig-ampo kag pangayuon mo ang imo mga kinahanglan. Tahuron mo ang iya mga larawan, kag duawon mo sia sa simbahan, sa balay, ukon bisan diin nga makita mo. Ini isa ka debosyon nga labing maayo, kag ini isa man ka buhat nga ginakahamut-an sing labi sang Mahal nga Birhen. Bisitahan kag ludhan mo ang mga larawan ni Maria Santisima nga aton iloy, kag dira sa atubangan sang mga ini, pangagdion mo ang Maghimaya ka Maria, ang Maghimaya ka Hari, kag Letania, kag ang iban pa nga palangagdion nga para sa Mahal nga Birhen. Mes de Maria, kag Diario de Maria, kay ini labing angay sa pagduaw sa Mahal nga Birhen. Kon imo ini matuman, baslan ka gid niya nga aton iloy sa kaluoy. Pananglit. Ginbasa nga sa kronika ni San Francisco nga may duha ka pari nga mga deboto ni Maria Santisima. Ang ila ginahimo amo ang pagsaliduaw sa Mahal nga Birhen. Sang isa ka adlaw, sang magkadto sila sa pagbisita sa isa ka simbahan ni Maria Santisima, naggabihan sila sa bukid kag nagtalang sila. Apang sa unhan, nakita nila ang isa ka balay. Pagsampot nila, nanawag sila sa tagbalay, kag may nagsabat sa ila. Nagpakiluoy sila nga buksan kag luwason sa kapintas sang mananap nga mga ihalas nga hayop sa katalunan, kag ginpadayon sila, kag ila nakita ang matahom nga walay angay, ang sulod sang balay, kag ang mga kasangkapan, kag ang mga suloguon nga nakasuot sing malahalon nga biste. Namangkot ang mga pari kon sin-o ang tag-iya sang balay. Ang tag-iya, sabat sang mga suloguon, isa ka senyora nga labing maayo kag mahinuklogon nga walay angay. Nag-aha ang mga pari nga kon mahimo luyag nila magpakilala kag magpasalamat sa tag-iya. Nakadayaw sila matuod sa kagayon sang senyora sang ila ini makita. Namangkot sa ila ang senyora kung diin kag kon ano ang ila tuyo. Nagsabat sila nga luyag nila magduaw kay Maria Santisima. Gani naghambal ang senyora, "Buas, paglakat ninyo, hatagan ko kamo sing sulat nga mahimo ninyo mapuslan." Nabatyagan sang mga pari nga nagsingkal sa ila mga kasingkasing sa paghigugma sa Dios, kag may nabatian sila nga tingog nga nagpahimaya sa iya. Indi maasoy ang ila pagkatingala. Pagkaaga, binaton nila ang sulat gikan sa senyora, kag dayon nila lakat. Sang malayo na sila, natalupangdan nila nga wala masulod sa sobre ang sulat. Bumalik sila sa pagpamangkot kuntani, apang wala na nila makita ang balay. Daw aso ini nga naalimunaw kag nadula sa iya sini nahamtangan sang makita nila. Binukad nila ang sulat, kag ini ang nabasahan nila, "Ako si Maria Santisima, nga tuyo ninyo duawon." Ig-ampo mo kami, O Birhen nga labing talahuron, agod higugmaon namon ang imo mga bugay. Orasyon. O Birhen nga labing matam-is, Iloy nga labing talahuron, nagapakiluoy kami sa imo, nga imo kami ikuha sa Dios sing subong nga pagtahod sa imo mga larawan nga amon pagaduawon kag bisitahan sing masunson, agod himuslan kag higugmaon namon ang imo mga bugay. Amen, Jesus. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Nalipay ang duta sang silak sang aga, nagsadya ang bulak tungod sang kasilak. Kay lagi pakita ang kahagayon nila, kag ang kahumot nila nakapuno sang duta. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Sing subong nga siga ang bulak sa duta, managdayaw sila sa Dios nga tag-iya. O maligdong nga bulak sa amon kumara, hamuot nga sampaga amon ipagpulongyo. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo piya. Ang kadalig nila amon paglabanan, ang ulo ni Maria. bug-os nga vida. Ang buot kag hunahuna batuna, Señora, ang pagtahod pa kag ang amon pagsimba. Bug-os nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Kabay pa nga unta nga imo pamatian ang amon pangalaba, O Pia Maria. Ang diosnon mong guya sa amon ipakita, kag ang imong himaya didto man sa gloria. Bug-os nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, Pia. Dignare me laudare te Virgo sacrata, da me virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium, ut qui sanctae Dei Genetricis memoriam agimus, intercessiones eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak. O Iloy sang Dios, Ig-ampo mo ako. O Iloy ni Jesus, Tabangan mo ako. O Iloy nga labing santos, Buligan mo ako. O Iloy nga labing himpit, Kaluoyan mo ako. Iloy nga labing palaran, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Iloy nga labing maayo, Pabaskugon mo ako. O Iloy sang santos nga pagtuo, Pabaskugon mo ako. Iloy sang santos nga paglaom, Tabangan mo ako sa bug-os ko nga kabuhi. Iloy nga labing ulay, Buligan mo ako sa oras sang akon kamatayon. O Iloy nga wala sing dagta, Bawion mo ako sa mga kalisod. O Iloy nga labing dalayawon, Bawion mo ako sa mga kaaway ko. O Iloy nga labing talahuron, Simbahon ta ikaw sa gihapon. O Iloy sang diosnon nga grasya, Serbihan ko ikaw sa gihapon. O Iloy nga labing hiligugmaon, Higugmaon ta ikaw tubtob sa ikamatay. O Iloy namon nga espirituhanon, Bawion mo ako, bawion mo sa gihapon ang kalag ko. O Iloy nga labing maluloy-on, Magadebosyon ako sa imo sa gihapon. O Iloy nga labing mayuyom, Kaluoyan mo ang kalag ko. O Iloy namon nga matam-is, Patam-ison mo ang kalisod ko. Iloy nga ginayauban sang mga langitnon kag ginakahadlukan sang mga impyernohanon, Tabangi ako. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Adios, Reyna sa langit, bituon labing masiga. Adios, tipan nga matam-is sang akon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan sang mga angheles kag santos. Adios, Iloy nga nahigugmahan. Adios, adios, adios. Adios, Iloy nga nahigugmahan. Adios, adios, adios. Adios, kay amo na ako. Adios, Iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, Iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Adios, kay amo na ako. Adios, Iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, Iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kabay pa, bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa aton tanan. Maayong hapon man, Padre.